Nagselebrar sa IKA-41 nga Anibersaryo ang 301st Infantry Brigade sang Philippine Army sa Camp General Adriano Hernandez, Dingle, Iloilo. Ini ang ginpangunahan ni Brigadier General Michael Samson nga nagaserbe nga 29th Commander sa Brigade. Kadungan sang kahiwatan, ginhatagan sang medalya ang mga katapos sang Army nga nagpakig-away sa mga rebelde. Ginhatagan man sang pagkilala mga partners kaangay sang PNP, LGUs, NGOs kag other government units sa bulig nga ginhatag sa brigade. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.